ang kanami sa aton Dios kay bisan tuod iya ginpagwa ang aton una ginikanan si Adan kag si Eva sa ilang nga pagpakasala sa tapos sila nagpakasala apang gintagaan sila sang espiritu sang paglaom nga may ara nga hope bisan tuod sa kasakit ang Dios nagahatag gyapon sa aton sang excitement nga may maayo nga mga butang sa gyapon ng may tabo sa unahan. Ang pagtuon subong nga semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review ukon pagsiding sa aton leksyon sa eskwela sa Patika. Kaginig na dala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College. Ako si Pastor Luisito Tomadong, inyong masunson nga host. Kag sa siningation, ari ang aton duwa kang mga seasoned naton nga mga maestro diri sa CPAC. Ang ako nunay pakilala sa inyo si Pastor Maniloyd Sarsosa. Isa siya sa aton mga professors diri sa School of Theology. At the same time, siya ang aton nga associate pastor sa aton simbahan diri sa CPAC. Sir Manny, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw pastor, kag salamat gid sa liwat sa imong nga pag-imbitar sa akon. Ginatamyaw ko ang tanan naton nga tagpalamati aton nagasubaybay gid sa aton. Salamat gid sa inyo nga suporta. Ini nga presentasyon ini ginadedikar gid namon para sa inyo. Yes. Ang ikaduhang akong pakilala sa inyo, si Sir Leven Bernardino, originally tumandok sang istansya Iloilo mga kauturan. Hapang ari na sila diri upod sang iyang misis po sa iyang pamilya tungod sang ilang trabaho mga manunudlo diri sa CPAC. Si Sir Leven, siya ang coordinator sang aton nga mga practice sa teaching nga mga estudyante nga mga graduating sa education. Siya isa man sang aton mga professors diri sa aton nga School of Art Sciences and Education. Sir Leven, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag ginadayaw ko man ang Ginoo nga upod ko sa inyong nga programa subong hapon, kag labi na gid aton nga mga tigsunod sa inyong programa mayong hapon man sa tanan. Kabay pang Ginoo magaupod sa inyo. Yes, thank you gentlemen sa inyong positive nga response sa akon pag makabay sa inyo nga makigupod sa aton nga pag-discuss sining aton leksyon 3, Cain and his legacy. Hapang sa hindi pa, aton na iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, Ginoo, nagapalapit kami sa imo, kabay pa. Ngay mo kami buligan sa pagsaysay, pagtukib, pagkutkot sang leksyon sa sininga simana. Agod amon pagwa, amon mabatak ang manami nga mga punto, manami nga mga insights, nga makahatag sa amon dugang nga kadasig, dugang nga pagtuo, kag amon man maambit sa amon mga isikapariyong nga mga tumulo. Ginatugyan namon ini nga tion sa imo subong pinagi sa gahom sang balaan nga espiritu sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Akon ba nga ba yun si Sir Leven pagbasa sa aton sadsaran nga teksto sa sini nga simana? Ang aton sadsaran nga teksto sa subong nga simana makita sa Henesis kapitulo 4 bersikulo 7 nga nagsiling, kung nagahimo kasing maayo, hindi ka bala pagbayawon, kag kun wala ka nagahimo sing maayo, ang sala nagapuot sa gawang. Mangin isa imo ang iya handom apang gahumi sila. Yes. Thank you, Sir Leven. Pastor Manny, Sir Leven, Cain in his legacy.
Si Cain kang iyang maayong nga mga butang daw dapat man naton sundon. Apang ang pumangkot, ano bala ang maayong nga nahimo ni Cain kaya gani ginpatay si Abel nga iyang mangod kag nagsupak siya sang palatukuran sang paghalad. But yet despite of that, we can still glean. Makasaghaw gyapon kita sang maayong mga butang. And then aton man diskasan ang iyang utod nga si Abel kag kun ano ang mga nahitabo, ano ang resulta kung ang tao makahimo sang krimen o kung makahimo sa pagsupak sa kasuguan sa Ginoo. Si Adan kag si Eva natawo ya sulod. Sila ya gintugas ang Ginoo. Whereas ang ilang nga bata sang pagpagwa na dito na nagwa ang ilang kabataan una gid si Cain kag si Abel. And then natawo sa kasakitan. Yet sa akon kay nga ginhambal nga ara sa ila gyapon na instill sa ilang duwa ang palabuton din the nice way ang paglaom nga may ara katibawasan. Ano ni Sir Manny ang katibawasan nga ginahandom sining mga ginikanan nga ginpinahan na gani sila. Oo. Kay kung ang taon naton pastor, ang ilay nga madumduman ang mga kayuhan kag ang matahong nga garden nga ginatag sa Ginoo sa ila mo. Pangsubong ara na sila sa guwa, natistingan gid nila kung ano kapait ang sala. Kung ano kasakit bala sa kabuhi isang tao ang sala. May krimen kag kung ang tawo nato sa atong eleksyon karon, madamo nga krimen. Kag sining mga problema nga nagapalibot sa ilang kinabuhi, makapanguno na kita nga may paglaom pa bala. Ang walang taon naton subong may gira sa Ukraine. Kung kita ato didto, makasiling bala kita nga may paglaom pa bala. Makabalik kain kami. Oo na, daw mo na bala pastor, pero nakita ko nga ang paglaom nangin matamis. Kung ara sa tunga sining mga problema, sining mga krimen nga nagakatabo sa aton, matamis ang atong paglaom. Especially kung ang naghatag bala sang promisa ang aton gid Ginoo. Iya. Sakto gina Sir Liven. Ang paglaom matamis. Oh, kung ang mayo nga butang nadula sa imo nakaagi ka sa kasakitan. Ginahando mo na siya balik. Natani babalik to amo na mabalik to. Sir Liven pagkatao ni Adan ni Cain, ano ang natabo sining mag-asawa? Actually, Pastor, sa ako nakita, ang mag-asawa nga si Adan kag si Eva, sanggin bunag ni Eva si Cain. Sige. Dako gid ang ila kalipay kag dako gid ang ila Amen. paglaom Yes. matabo sa ila nga panimalay. Mm. Labi na gid nga bisan sa aton man gani nga actual nga setting o kung sa realidad. Kung ang una gani nato na nga bata no magwa sa aton panimalay. Daw dako gid aton nga ekspektasyon, Yes, dako sir. aton kalipay, Kalipay, o excitement. no? Parang kag kung halos palang ihatag naton tanan. Tanan. Tungod sina diri sa aton leksyon do amo man ang balatyagon no ni Iba kag ni Adan nalipay sila kag labi na gid nga ang nagwa lalaki no lalaki kag kung sunod sa aton leksyon ga-expect ni sila no kay tungod lalaki ga-expect sila nga ang ila nga bata amo ang Misaya Misaya. Amo ang blessing. ang blessing ang blessing Yeah. Yes, Sir Manino, pag ini mo Ang nakita ko ni pastor matulaw siling ni sir nga Misaya dubot sing ganun sa pagtawo ni pagbunag sa unang nga bata kag ang nagwa lalaki automatic ang nagsulod sa pangunang-una ni Adam kag ni Adan ni Eve kag ni Adan ato blang promesa sang Ginoo nga halin sa imo nga sa imong liso magagawa ang isa ka lalaki nga siya mangin Mesiyas sa Ilya pangungunan tani Ginoo dali-dali ana hindi na pagpadugay-dugaya amo na yung solusyon amo na yung solusyon ang problema lang kung isa pastor nga kung natawo naton bala pastor ang ngalan nga ginhatag sa bata do ka special gid kay ang word ang ngalan niya Cain ginbaton may importante nga ginhatag dum nakita ko pastor pero sa isa naman niya nga bata si Abel do medyo siya sing special sakto sila ni sir nga daw special gito yung unang ikaduwa do medyo wala yung ginatag ang ngalan niya si Abel. Ang meaning niya do panago do hangin do wala tunod do vapor to kasi linga nga kung ikaw si Abel mo sining grabe nga muni ang ngalan niya sa ako niya man nga meaning do kung sa
plano sang Ginoo nga may manluluwas nga magabot. Wala kuya sinaiya sa Bama na lang ko. O do mo na po siguro siya nga life. So makita ta kung ano ina nga mga nakatabo sila kay buhi, naka-affect sa ilang nga life kag paano sila kuan sa Ginoo. Nag-went on, nag-go-on sa Nag-go-on, oo. ilang kabuhi. Sir Leven, may blessing gidya kiti sa concept sa mga audio kamay sa nun. Ang panganay gidya isa sang importante. Oo. That's why kita gani ginatawag panganay nga mga katawan sa Ginoo si Jesus, firstborn panganay. Kagang panganay grabe gidya ang bahin. Umayara gani nga mga istorya nga ang mga Hudiyo, ang panganay one half gid sang property, ang yatag sa iya dayon kung pila ang nabilin nga mga mangkod, ang katunga mo na lang na ila tunga-tungaon. Ano ang blessing sang panganay? Kag ano ang course man? Kung ang panganay hindi mag-exercise sang iyang pagkapanganay. Actually, ang blessing kung ikaw ang panganay, do ikaw ba ang kung madula ang imo nga ginikanan, do ikaw ang sunod Yes. nga magbulos nga Yeah. bilang Hindi magdumala. gani ang barang asawa, Hindi eh. asawa. Do ikaw magdumala, mag-lead out sa family. Amo na ang blessing nga na ako nakita kung ikaw ka magulangan, no? Pero ang curse naman kung ina nga paghuptan mo nga do ikaw nagidya ang may authority kag do hindi mo na ya kabigo ng iba niya kabahin sang panimalay, amo na ang mangin curse nga resulta. Amo Yes. na ang pananaw ko. Amo na siya. Kagamo ni Sir Manning nitabo sa kay Cain. Okay. Ari kita sa ilang sa Monday natong eleksyon, duwa ka klase sang offerings. Ano ni Sir Manning ang similarities kag ang difference of these two offerings? Ang nakita ko ni Pastor, offering daw pa siya mo do regalo. Nga ihatag mo siya sa katao. Ang regalo, usually, kung magpili kita regalo, nagadepende na kung sino ikaw, anong personalidad mo, ikaw ang ginagapili mo. Kung sa ilang nga case siya, hindi lang kung sino sila, ilang ang ngalan, ilang personalidad, kundi ilang man trabaho. Di kay kung nang tawo naton si Kay, nang agin pili ang trabaho, ginsunod di agin mando sang Ginoo sa iya mga kamo nga mga lalaki imo itil nyo gid ang duta. Ginsunod gina nagkain kung lang tawo mo do ka nami man sa iyang ginhimo. Tapos ang kay Abel naman niya dito siya sa sheep. Oo, nga nag-take care. So ang paghalad nila kung tawon ta pastor, ang ginhalad nila pinaka the best man. Ngani, Pinaka the best to the ni best Cain. gito yan. Lagkod. Siguro guro nga mga tiki Mga first fruit. kalabasa o kung mga talong o kung ano. Pinaka the best to. Tapos ang kay Abel man, pinaka the best man. Pero siguro ang nakita ko dara is, ang difference was, kay ang simbolo sang gift or ang simbolo sang offering diri, naga-point sa kabuhi ni Kristo. Kagang hiyang nga himuon. Kabalo na sila kay tinakita kang nila ang offering nga ginhalad sa Ginoo. Siya yung una naghalad mo. Ginpatay niya to ang sheep para nga matabunan si Adam kag si Eve. Kag siguro gin-explain to sila nga ini buot sing ganun sini. Ako ni nga kabuhi nga gintabon sa inyo. Nintindihan to nila. Amo to nga siguro nga ang si Abel amo gito yung ginhalad niya. Ang kay Cain niya siguro I don't know kasi siguro ga siya nga ako the best man niya. Ako may ko yung the best mo, ikaw may araman the best. So ginhatag to sa nila. Ang nakurang-kurang pastor sala nga simbolo. Kaya ang tanan ni simbolo lang mo. Sa unang nga panahon, sang wala pa cellphone, pastor, ang ginagamit mga code. Kung isa ga simapor, may mga simbolo na mo. O kung isa magkutkot na sila buho, butangan bulawan, butangan bato, may butangan na sila nga simbolo nga. Pagkutkot niya, bantay kay may dinamita. Kung sa parang butang ka dinamita, gibutang bato, tapos ang gibutang mo simbolo sala. Pagkakot ko to, kung white check, balot yung mapatayan ato. Sala ang simbolo nga gingamit ni Cain. So because it was a wrong symbol, wala to nag-point sang dugo ni Kristo. Wala ginbaton ni Kristo. The best ang iyang ang iyang offering. Iti the best of the fruits. Galing iti sa imong inambal nga isala ang simbolo kag hindi amo ang prescription. Amo na sa doktor kung bakal kita kag hindi among prescription, hindi maayo ang kuan. Ang isa pag Sir Leven, kanami Sir Manny, Sir Leven na akong brother, nga daw siguro ginabuso man ni Cain ang iyang pagkapanganay. Oo. Kag
makadto sa siya manghod kag mag-ayo dito daw hindi niya kampante. I don't know to if that is what. Anong imo mga ideas na? Do tama man gina pastor no. Ang magulang demanding ginaya mo no. Do kabudlay gina sila magpaubos no. Ang manghodya masunod lang na kung ano ihambal gid sang magulang. Tama gina karon ko man na realisar pastor no nga tuod posible nga gintindugan gid ni Cain ang iyang pagkamagulang. Kag ang iyang offering man sa Ginoo no kay tungod sa iya amo ginaiya ang pinaka the best man mo no kag amo man iyang ako niya nga profession no ang iya tuya ni sa akon manghod amo man na iya nga profession posible dawato ni tanan sang Ginoo kay ti amon man ni tagsa-tagsa nga ginakuptan mo kag ang wala man kami nag-offer nga pigado kundi ang pinaka the best magin nga sa amon man niya nga profession no kung sa klase panaabi kung sa pastor may mga estudyante kisa nga maghatag kabla instruction may iya gina sa iya nga iyaman no may iyaman nga sa iya nga una nga sa uniqueness ang iya nga answer dako iya puntos gali wala sa magsunod sa instruction nga ginhatag o kung gisa may ara kita nga una bla kisa nga ang aton motibo maayo no pero way kita gatan-aw sang effect correct no way kita gatan-aw sang effect abi nato niya may style kita nga aton no may estilo kita nga aton amo ni ang pinaka the best niya pero gali iya lain ang instruction nga ginhatag no so amo na ang rason nga ako nakita nga wala gindawat sa Ginoo tungod kay si Cain wala nag-follow sa instruction sa Ginoo. And that's correct. Right. Kay ti ang instruction Pastor Manny is of course may dugo symbolizing sang Mesiyas nga si Jesus. Pag isa pagid ka rason nga ako nakita kabudlay bala mag-ayo. Dako ka makadto ka sa dalong makadto ka to ka mag-ayo ka tibasi hindi ni boto no kayo ko daw ka tampana sa imo nga pagka magulang so that's it then karon ginpatay na ni Cain si Abel dayon ginpamangkot sa Ginoo anong rason nga ginpatay mo di nang imo nga manghod daw may agreemento ang God and Cain amo ning aton core gid sa aton election kay siling sa aton kay nga teksto kun ginhimo lang tani ang mayo may ara pa bala nga i-demanda sa imo wala na yes sir Manny nakita ko di pastor kay iba niya pamangkot kun ang Ginoo nakahibalo sang tanan nga agin allow niya man niya si Cain magpatay sa iyang bata. Sa iyang manghod ni way gin allow. So do nagiban gambal nga buting ano nang Ginoo tato nagapabaya naman lang gali. Pero pag tuon ko pastor sa aton nga lesson subong nakita ko yung ang Ginoo yaw nagpabaya mo. Tatlo ka bisis siya ang Ginoo nakadto kay Cain. Una ya ginambal niya kay dali nang gid Cain anong tsura mo man daw. Nga do mas nulugon ka. Waya pa to gin pataya pa. Pero ara to ga sa iya tagi pusoon kay ti ang Bible gambal si Kristo gambal nga kung katulog ka sa imong tao is tao tapos ga panguna-una ka sang di maayo nakakamit ka na sang murder. Na amo na sa gatabo sa iya tagi pusoon kag panguna ni Abel ni Cain sa tunga time. Amo tunga time nagkadto Ginoo sa iya sir nagambal nga Abel nga amo nang imong ginabatyag. Nga amo nang imong tsura nga amo nang nga nagakaakig ka. So ang Ginoo ya pastor nakita ko diri nga sa sini nga crime kay ini nga crime hindi lang nga one time, big time. Kuhan siya, pastor. Amat-amat. Hasta nga mabot sa panahon nga nakagid. Pero sa ina nga process, ang Ginoo. Premeditated. Sa legal, subong crime. Premeditated. Ti dako-dako, ginaya. Go ahead, pastor. So, ang Ginoo, yung nagpabaya. Sa inang pagplano niya, every step, ginambal sa Ginoo. Amo ka na. Pwede mo na actually makontrol. Ginambal mo. Kung may maabot na ang sala sa mga nga kabuhi, pwede mo na makontrol. Nagapabalo lang nang ang sala, gasugod gili sa aton, pastor. Kaya kung hindi ta na pagkontrolon, kitaya ang kontrolon sang sala. Yes, and that's it. Grabe, Sir Manny, no? Sir Levin. Premeditated. Ti dako ginaya, aggravating factor na siya sa crime kung nara ka sa korte. Kaya imong plano mo, lain niya sang daw na nempito ka lang, na nagulpihan ka lang. But that was being planned kang nakita sa Ginoo. Nga si Cain hindi happy. Yeah.
Ano pa gid mo Sir Leben na dipran? Ako na tibarahan pagid pastor actually. Ang nabatsagan ni Cain. Pag ang kung kisabi do injustice sa iya nga bahin. Ay kanami. Kay ti parehas man lang sila nag-offer. Mangani. Kag the best man tanan ang ila gina-offer. Dayon wala gin baton. Kag iya wala ginbaton. Ti do nakita do ka injustice sa Mangani. ang Ginoo. Do wala gin tagaan hustisya ang iya nga gin-offer sa iya. Kag tungod sina pagtulok iya sa iya utod ato iya gindawat ti na jealous sa na nahisa siya nga ayang parehas man lang kami nag-offer nga ang iya gindawat ang akon wala. Ano gid bala? Sa ato pa nakita iya nga do ang Ginoo hindi fair na sila nga panahon. Yeah. Amo na nga do na aki gid siya. Amo na ako na tulapangdan. Kag kung kita bala maaki, pastor, ang ako na notice damo nag-amot sa aton panguna-una. Kag kung hindi naton pag i-control ang nag-usulod sa aton panguna-una, Madala mahimo kita. naton. Yes. Mahimo naton kay amo na nag-feed sa aton utok mo. Sumbaga bala. Na ti dugay kibot ka lang sinumbag mo gid kay tungod ginway mo makontrol. Kay tanit kung gin-control ang tunay Cain, hindi ito mahimo ang crime. Galing kay wala gid niya makontrol tungod sa kaakig. Kaakig. Kag panguna-una iya nga ang Ginoo hindi fair. Kanami ka punto mga kautulan. Amo man na sa atong subong. Bisan sa atong sulod iglesia. May mga utod kita nga daw gabatyag lang nga daw hindi ginisaktong ila ginimo mo. Sakto man nga maayo man akong ginimo pero ang ilang pagtagad sa ako ng ilang interact sa akong daw hindi gimayo. They have all the reasons in the world. Apang mga kauturan, ibagid niya if we will really follow the instruction nga ginhatag. Kay ti bisan tuod maayo nga itong ginahimo, pero kay ti hindi amo ang ginapabot. Amo na siya nga na sinterman. Okay. Ano pagid sermon ang nakita mo sa crime ni Cain? Nakita ko di pastor nga bisan sa tunga sang crime ginhimo niya. Kung nagkadto lang sa Ginoo na nga yung patawad. That's it. Willing gid siya nga magpatawad. Yes. Kung hindi lang nga patawaron, kundi baguhon iya nga kabuhi. May gahom siya ba lang, hindi lang nga napatawad ako, kundi may gahom siya to be an overcomer, to be a Yes. victor. Amo nang plano sang Ginoo tani sa iya mo, siguro ang reason nga gintawag sang Ginoo kay pwede mo ba sa Ginoo iya mo, bahala ka na sa imong sala. Pero gintawag siya sang Ginoo. Gitawag siya sa Ginoo and this is. Oo, ang purpose ato nga mga isa pa Ma-realize niya. Ang problema lang guys na ulihin na saya naka-realize nga ay laing ligi ni bra ko sa tulang nga gintagaan sa Ginoo sang punishment. Kung kita lang kita maka-realize nga ay sala gili nimo ko. Kung nabato mo ng punishment, ginahulat ang punishment pastor. Ato ka na si prisuan. Nan. Pero tanay kung nag-plead guilty ka, daw may posible pa. So, amo nang punto dira. Nga kung nag-plead guilty siya, kaya nagkadto sa Ginoo. Pero ang punto di, nag-argue pa sa Ginoo. Abel is my brother's I am my brother's keeper. Nati, daw na sinter mo ng Ginoo. Sina nga statement. And then, amo na siya. Sa aton nga Wednesday, ang punishment, nahimo ni si Abel nga bagabon. Si Cain, wala na siya, naglakat na gid siya. Oo. Paano na to na, Sir Leben, ma-aplikar sa aton nga mga spiritual nga kabuhi sa sining mga tiriyon man? Actually, kung ara na bala kita, kung kisa nga ma-experience na naton ang kabudlay, ang kapiot, no? Dira na naton bala kung kisa ma-realisar, no? Ulihin na bala, ulihin na. Masami gina naton himuon naton ang isa ka butang kung hindi pagani na naton ma-experiensyahan nga sala gili ang aton ginimo, hindi pa naton ma-realisar. Amo na bala permi ang masami sa aton, no? Kung hindi ka maakigan, hindi mo ma-realisar nga ang ginhimo mo gili sala. Abi mo insakto. No, insakto. Sa aton nga pag-alagad subong amo man na kung maabot ng punto nga ang Ginoo siguro dogin tagaan niya kita sang damo na nga tsansa. Kag do wala gid naton gintagaan sing attention ang
ang freedom o kung ang gin-offer sa Ginoo kag na abot kita sa punto sang aton nga espirituano nga pangabuhi nga nagkalisod kita. Dira na kita makadumdum sa Ginoo. Yes. Correct. Pero many times, no? Pares ni sa aton leksyon, si Cain, kapila ka bisis kinagaan sing chances ang Ginoo. Amo man sa aton, kapila man kita ginatagaan sa Ginoo sang tsansa, Pastor Manny. Pero ang problema kung kisa sa aton, do baliwala talang. Yes, and that's correct. O ang ginahatag sa Ginoo Yes. nga tsansa sa aton. Kag kung ara na gani kita sa piga-piga, dila na kita rin mabalik liwat sa iya. Pero samtang nga maayo lang aton kintangan do hindi gid kita kadumdum sa iya. Yes, and that's correct. Yes, Sir Manny, ining question ba sa Ginoo sa kay Cain, what have you done? Anong nahimo mo Cain man? Grabe ni nga kuan, grabe Ano ni. na ang Sir Manny nga? Grabe niya question, Pastor, kay hindi ang pag-question ni sang Ginoo, hindi niya nga mangita sa sang sabat nga way sa kabalo. Ang punto dira sang Ginoo nga para nga mabalaan ni Cain kung diin siya nakaabot. Kag kung ano ang dapat mag-uon siya ang kinabuhi. Ang question siya para sa iya mo. Informasyon para sa iya. Yeah. Kaya ang Ginoo kabalo gid. Kabalo yan sa sabat. O kabalo yung Ginoo sa sabat mo. Oh. Ti kuha na to tani, chansa to tani ni Cain nga magpatawad. Ti karon kay way gid siya nagbago. Gintagaan sa Ginoo sang punishment. Dito yung na-realize nga Ginoo dali lang gid. Sobra-sobra naman ang punishment mo sa akong Ginoo. Pero kung lang taon mo, ang punishment mo ikumpara mo sa ginhimo mo, layo gid diyan. Layo gid eh. Layo gid diyan. Pero Hindi ka nakabalik sa kabuhi sang tao. Oo, sang tao. No. Ang punishment ito ya nga ipalayo lang ka sa presensya sang Ginoo. Dito ka mangin vagabond ka, mag-travel ka to sa layo. Sige, grabe Ginoo, sobra-sobra naman nga punishment, no? Pero ang good thing pastor, nakita ko diri mga kauturan. Nga ang kabuhi ni Cain, kabuhi taman mo. Ginpili tiyang dalan ni Cain actually mo. Kag ang punishment sang Ginoo ginahatag gid sa aton kung hindi kita magsunod sa iya nga pagtukuran. And that's correct. Pero ang hope nga nakita ko di Pastor Amos ini. Kaya nakita ni Cain nga bangod nga magwa na sa presensya sa Ginoo, buot sing ganon, ang protection sang Ginoo wala na sa iya. Wala na sa iya. Ang pagbantay sang Ginoo ay na sa iya. So exposed na siya sa mga kontra niya. Amo lang siliguro kasi sa nga Ginoo sobra gini di ko ni makaya. Apang ang Ginoo naghatag yapon sa iya sang paglaom. Tagaan ta ka marka. Nga ining marka nga yatag ko sa imo, wala sang tawo nga magsakit sa imo. Kasi mo nga Nakita ko di pastor ang grabe ang gugma sang Ginoo mo. Bisan nga ginpinahan ta. Iya pa. Sila nga sige lang ginpinahan ta ka, pero protektaran ta kay gyapon. Bisan ginbiyaan mo ko. Bisan ikaw mismo na siling hindi na ako sa imo, hindi ta nakapalangga. Palanggaon ta kagyapon, tagaan ta kagyapon sang akong proteksyon. Dapat makarealize na kita nga grabe galing Ginoo no. Hindi pa sakitan ta siya pero tigila protektahan ta gyapon. Yes, thank you gid sa mga kanami gid sa imo nga pagplaster, pagpicture ni pagdrawing sang sitwasyon ni Cain. Ang ako nakita diri nga daw gin pagwa si Cain. Nga dito siya sa sa mga mabangis nga mga katawan o mga leon. Oo. Nga ara gyapon ang iyang kahadlok, and that's the result of sin. Pero ang Ginoo nagsaad nga hindi ka matabuang. Galing kay ti ang kadlok ara lang gid gyapon nagapabilin, and that's resulta sang sala. Pero ti wala man gid ng record sa Biblia nga si Cain ginpatay sang mga ano ni. In fact, ti ara gani ang iyang mga generation nga naglabot. Ano pa gid Sir Livin ang imo talupangdan? Ang ako natulipangdan, no? Nga diri sa aton leksyon, no? Nga bisan ano pagili, no? Bisan na markahan na kita sa Ginoo tungod sa iya grasya, no? Sa aton, no? Ara gyapon ang grasya sa Ginoo sa aton. Yes. No? Bisan ano sa aton ka makasasala, no? Bisan ginabalik-balik ta pa ng aton sala, kapila ka beses. Pero ang grasya sa Ginoo ara gyapon sa Kag bisan ano kabudlay ang aton nga mandangtan, ang grasya sa Ginoo ara lang kaya. Yes, sir man. Sa aton nga Thursday, the wickedness of man. Ano di ang grabe pastor ang natabo. Kung ato lang tawon sa kabuhi ni Cain, ang una niya ginhimo sang dito na sa Kamingawan pastor, kung natawon tang Bible, naghimo siya sang syudad. Amo na nga hasta subong kita do may allergy kita sa syudad kaya ang atong paglantaw sa syudad
wicked gid ang syudad mo. Why kita ga kwat sa ato mga kabataan mo kadto sa syudad. Kay kung lang tawo nato ng origin, ang una nga tawo nagtukod sa syudad, si Cain. Kag aton makita nga bangod sa iya nga ginhimo, ang iya nga do ang virus balasang kwan, ang virus ang sala, naglapta. Kag ang virus wala lang siling nga nagpabilin nga amulang na, kundi naga-improve nga kung si Cain nakapatay isa ka tawo, ang sunod nga henerasyon niya grabe pa gid. Nadulubli, Oo, kung si Cain nakabatyag nga doon, di man ni maayo ginhimo ko tong pagpanis ng Ginoo. Iba niya ginakanta pa mo pas kay Lamek, yung kantaya pa yung damo kuya man napatay sa mas grabe pa kuya sa akon luluya. Do ginapabugal pa pastor. Kag hasta subo makita talaga mo sa Yes, TV ang mga nagapatay ng mga sigaw po kami lang, hoy pila na mo napatay nga pila ka mga tangki ang among Yes. pilang grabe pastor. Kagibisan sa mga games sa mga kabataan, Oy, ng mga Pastor, animated yes, games. yes. Ang nanamian nila kung damo kini nila mapatay. Yes, and that's correct. That's the spirit na karon nga nagkahitabo. Yes, Sir Leven, ano pa ginang imo Ang akon diri kung no, gina-intensify pagid ba, no? Nilamik ang iya ko galingon, no? Sa iya ginahimo. Do ginapabugal ya pagid gani, no? Nga si Cain gani do nag-silent na sa iyang nga hinimuan, no? Do na-realize guro ni Cain nga ay hindi gini maayo ako nga ginimo. Hipusan ko na ni. Pero si Lamek ya lain eh. Kag tungod sina naglala nagid gani ang aton nga Yes. kahimtangan, pati ng aton edad gani na apektuhan na, no? Kay sa panahon ni Adan ang edad naglabot sa 900 mo, no? Kag siya napatay, pero pag abot na ni isang sala sa tungod sa ginimo nila, nag-decrease na ang aton nga nagdamo na ang nagkalamatay, nagdamo na gid ang malauton, no? So ang aton kabuhi subong niya kung aton sa actual situation tungod sang sala, kita mismo do hindi gani kita kumpanti Right. sa aton kaugalingon kung safe bala kita o kung hindi, no? Kay tungod sang sining nga ginhimo nila nga wickedness, pati kita apektado subong, no? Amo na ako nang nga nakita di sa aton Yes. Mga utod, wala na kami sing panahon, pero ako nagpatigid nga we were able to give you the best sa aton nga leksyon sa sini nga simana. Nga ang aton nga legacy nga nakuha kay Cain, kabay pa nga hindi naton buhaton man ang iya ginhimo. Ang Ginoo nagatag sa aton sing tsansa. Yes, Sir Leven, ang imong last word. Ang ako nga last word nga mahatag sa inyo, kinanglan na let us make our legacy worth remembering. Yes. No? Nga bisan madula kita sa sininga kalibutan, pero ang imo nga absence ba suno pa sa walis ang Sabado ni mo pastor, your absence will be felt, no? Na nga kung wala ka, madumduman ka pagid gyapon bala nila sa imo nga maayo nga hinimuan. Yes. Yes, Sir Manny. Ang katapusan ko di pastor, kita tanan may aras ang kain sa aton kinabuhi. Siguro kitain na or aton mga kabataan or aton mga pinalangga do kain bala nga do ay tansa. Pero hindi naton pagkalimtan mga kauturan nga kung ang Ginoo may paglaom ara sa Ginoo sa liganta. The Lord has all the power to redeem our loved ones, even to redeem ourselves. Ihatag naton ang tanan sa Ginoo, itugin naton ang tanan sa Ginoo, kaya ara sa Ginoo ang paglaom nga aton kinahanglan. Yes. Matuod mga kauturan, bisan to nakasala kita. Nagsupa kita sa Ginoo. Naglalis pag kita sa Ginoo. Yet God, wala naguntat mga kauturan. The same thing again, promise ya kay Cain, nga tagaan ta ka protection bisan amo na nahimo. Kay ang gusto sa Ginoo nga makabalik kita and then makigupod kita sa iya, siya ginarian kung siya na magabalik. Akon pangabayon Sir Manny sa pangamuyo, pagsira sa aton pagtuon. Nangamoy kita Dios nga labing balaan, dako gid ang amon nga kalipay sa leksyon nga amon natunan sa subong nga takna. Salamat Ginoo nga bisan sa tunga sini mga problema, mga krisis nga nagakatabo sa amon palibot nga wala gid nawala ang paglaom. Bangod nga ara ka kag ikaw eternal. Wala nagakauntat sa pagigugma sa amon. Ang paglaom amon gid gyapon madawat
ang imo nga grasya nagapabilin sa amon. Salamat Ginoo sa ining mga promesa. Kagabay ng mga leksyon amon tun-an magpabilin sa amon tagi pusoon sa amon nga pagpadayon salig sa imo. Salamat Ginoo sa imo mga blessings ug salamat sa pagsabat sa amon pangamuyo. Ini tanan amon ginalauman nga madawat pinaagi lamang sa dako nga ngalan ni Kristo na personal na manluluwas. Amen. Amen.